Human kabaskog ang affidavit sa duwa ka mga testigo nga ginauyatan sa karon sa Lapas Police Station agod nga matagan sa ustisya ang paglutang pataya kay anay punong barangay Erne Porala. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, hepe sa Lapas Police Station, isa sa mga testigo amo ang tricycle driver nga nakakita mismo kay Nilo Guardaya nga nagapanilag kay Porala sa sagwa sang kapihan sa Lapas Public Market. Sa eksklusibong interview sa K5 News FM Iloilo sa isa ka testigo, ginkumpirmar nga magkapareho ang bayo nga gingamit ni Guardaya sa ginutang sinipatay si Porala kay nakitaan man niya nga ginkakas ang iya helmet sa sagwa sa Lapas Public Market. Sa karon mga ka-K5, padayon pa nga ginapadalman sa Lapas Police Station ang kaso ni Erne Porala. Balita na gikan sa distrito sang Lapas. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.